Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai, 11. Ining na oras, Ginadong Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Alas 6:12. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Martes, Marso 17, tuig 2020.
Makitaan kag mabatian ng live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kagini naman sa Aksyon ang Defensor. Kagaron sa mga nagapanguna nga mga balita lokal para sa aton mga headlines. Curfew sa syudad sa Bacolod magaumpisa subong nga gabi. Kakulang sang thermal scanner ginaproblema sa otoridad sa unang implementasyon sang check-up point. Sa mga nagapangunang nga balita national, dollar magapagwas ang 1.3 bilyones nga bulig sa idalom sa COVID-19 Adjustment Measures Program. Kaso sang nagpositibo sa COVID-19 nagsaka na sa 187. Sa balita international, South Korea mas ginhugta ng border check kasunod nga nagnubo na ang domestic transmission sa among nga pungsod. Kag sa aton balita sports, Heidelin Diaz hindi makabiyahe pa Colombia para sa Olympic qualifier bangod sa paandam sang COVID-19. Sa balita entertainment, sports broadcaster nga si Nico Ramos kag Bea Fabregas engaged na sa piyak nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang Luzon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:14, detalye sa mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe,
Radio. Kagkaroon pabalik diri sa Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ipatuman sa syudad sa Bacolod ang curfew umpisa alas 10 ng gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Inibasi sa ginpapanaog ni Mayor Evilio Leonardia nga Executive Order No. 22 ukunang implementing rules and regulations ang Executive Order 21 nga nagapaidalom sa Bacolod sa General Community Quarantine. Nasaad sa IRR nga ginalimit ang operasyon sang tanan nga malls kay iban pa nga mga establishmento komersyal tubtob alas 8 sang gabi. Magapamtang man sang checkpoint sa mga strategic areas sa syudad para matuman ang quarantine measures. Nagapanawagan man ang alkalde sang social distancing kag ginapangabay ang publiko nga magpabilin sa puluyan kag magwa lamang kung magtrabaho o kung magbakal sang pagkaon kag iban pa nga mga kinahanglanon. Nanggabay man si Leonardia sa pribado nga sektor sang flexible work hours. Nagpangabay naman sang dugang nga thermal scanner si NOCPO Director Colonel Romeo Valeros kag Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kag sa mga alkalde sa probinsya. Sunod kay Valeros, ginakulang sa karon sang thermal scanner tungod isa lamang sa kada grupo sa nagapatigayon sang checkpoint ang mayara kag nagaresulta sa malaba nga linyahanay sa mga salakyan sa kada entry points. Ginkalipay naman ni Valeros nga wala sang may nagpamalibad sa ginahimo nga thermal scanning sang otoridad. Liwat nga nangabay si Valeros sang kooperasyon sa publiko agud mas mahapos kang madasig ang ila sini nga trabaho. Una diri ginmando ni Lacson nga istriktuhon ang pagkuha sang temperatura sa mga tawo nga nagasulod diri sa probinsya sang Negros Occidental. Siyempre, kapag ang kliyente medyo mahirap dahil 24/7 yung mag-pressure yun export sa araw. So, pero hindi naman natin titing mabayaan at hindi naman hindi natin ipaulong. Ang kabahin sa pagpahayag ni NOCPO Director Colonel Valeros. Sa iban pang balita lokal, ginako ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyas nga may kabudlayan ng pag-umpisa sa ila ginahimo nga pag-check sa kada temperatura sang pumuluyo nga nagagwa kang nagasulod sa syudad sang Bacolod tungod sa kakulang sang thermal scanner. Nagpasalamat si Binyas bangod may 4 na ka mga thermal scanner nga gamito ng mga pulis nga ginpahamtang sa 4 ka entry points sang syudad. Samtang magahatag sa globe si Binyas sa kapulisan agud dugang nga proteksyon batok sa COVID-19. Ipangabay man ni Binyas sa Interagency Task Force nga magpahamtang sang ambulansya kag dapat may naga-duty nga CHO o kon DOH personnel nga moang magdala sang pasyente sa hospital kung may makita nga sintomas ng COVID-19. Ginapagitaan na ito sa pagi. Kaya pinaka-purpose natin dili is mas kinig natin ang nagasulod sa city at discourage natin ang mga unnecessary mga travels. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyas. Sa dugang pa nga balita lokal, nadakpa naman sa mga katapos ng Philippine Coast Guard Kawayan Substation ang 15 ka mga persona gikan sa probinsya sang Antique nga tuyo kun tani magsulod sa banwa sang Kawayan kaina sang aga. Sunod kay PCG Commander Jensen Benjamin, nagapatigayan sang seaborne patrol ang Coast Guard personnel sang nakita sa mga ini ang pump boat nga may ngalan MBCA Sheila May nga ginaladala ni boat captain Melvin Biarcal, 33 anyos, kag nadiskubre nga illegal nga nagsulod sa baybayon nga sakop sang banwa kaupod ang 14 ka iban pa. Dugang pa ni Benjamin tuyo kun tani sa mga nadakpan nga magbakasyon sa amo nga banwa. Ang 15 ka mga persona ang gin-turn over na sa lokal nga gobyerno sang banwa matapos naglapas sa Executive Order 2013 Series of 2020 o kon Executive Order adopting and identified protocols on border and intra-province control for COVID-19. May na-intercept sila na motorbangka carrying passengers mga around 15. So according to the information, they are from Antique. Magbakasyon daw sila sa Kawayan sa parente nila. Si PCG Commander Hansen Benjamin. Sa katapusan nga balita lokal,
Gin pa siguro sa National Food Authority kun NFA nga mayara sang bastante nga supply sang bugas para sa konsumo sa mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kasunod sang ginaligar nagluntad nga panic buying sa commercial rice. Sudto kay Josephine Venus Castillo ang manager sang NFA Negros Occidental, sini nga mga simana mayara sila sa hinapaawit nga delivery gikan sa Iloilo nga kabahin sang 50,000 ka sako sang bugas nga alokasyon para sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Castillo, ini nga supply sang bugas ang natalana nga igapahamtang sa mga retailers nga yara sa mga mayor nga merkado, lagip na sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad kun kinahanglanon gani wala sang rason nga magpanik ang publiko. Ginklaro man sini nga mayara na sang ginapreparar nga regulasyon ang ilataltapan agud nga mapasiguro nga wala sa mga negosyante nga makapamintahas sini nga sitwasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Kaginyo pamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga balita lokal, detalye sa mga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world. Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:29. Una sa balita, una sa aksyon. Kagaron sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national. Nagsaka na sa 187 ang panibagong nga kaso sa coronavirus disease kung COVID-19 sa Pilipinas matapos na record ang 45 ka panibagong nga nagpositibo sa kaso. Ginreport man sa Department of Health ay kaduha nga Pinoy nga naka-recover sa masakit. Sunod sa DOH, isa ka 31 anyos nga lalaki nagikan sa Negros Oriental, kag isa man sa duha ka repatriates gikan sa Diamond Princess cruise ship sa Japan nga ginadmit sa Jose Lingad Memorial Regional Hospital sa Pampanga ang naka-recover sa COVID-19. Ang DOH may na-record na nga 4 ka mga naka-recover sa masakit. Napatay naman ang isa ka patient under investigation nga nakitaan sang sintomas ng coronavirus disease 2019 na Martes ang aga Marso 17, samtang ginahulat sini ang resulta sang test nga ginpatigayon. Ginkumpirmar ni Zia Alonto Adyong sang Bangsamoro Parliament nga ang napatay isa sa 6 ka pasyente nga ginaobserbahan sa karon sa Amay Pakpak Medical Center. Sunod kay Adyong, nagpartisipar ang pasyente sa isa ka event sa Johor, Malaysia, 2 ka semana ang nakaligad. Base naman sa record sang Lanao del Sur COVID-19 surveillance team, isa ka PUI ang na-discharge na matapos nag-negatibo sa virus. Magapagwa ang Department of Labor and Employment sa 1.3 bilyon pesos nga bulig sa idalom sang COVID-19 Adjustment Measures Program agud makahatag ayuda sa kapindo 150,000 ka mga mamumugon nga apektado sa sitwasyon. Dakip ini sa una nga ayuda para sa financial assistance sa mga empleyado nga yari sa quarantine area nga hindi na makasulod sa ila trabaho. Dugang pa, magapagwa man sa kabugusan nga 180 milyon pesos ang ahensya para sa Emergency Employment Program sa idalom naman sang tulong pangkabuhayan sa displaced o kun underprivileged workers o kun tupad para sa 16,000 ka mga mamumugon sa informal sector. Ang inisyal nga lokasyon naman para sa tupad ang igabayad sa mga nagapanindo sang komunidad kag barangay. Liwat nga nag-apilar si Labor Secretary Silvestro Bello III sa mga employer nga buligan ang mga pinansyal nga kinahanglanon sang ila mga empleyado. Nag-apilar man ang Tiglikom sa mga trabahante sang kooperasyon sa gobyerno kag sa ila mga employer para magbuligay agud malikuan ang paglaptas sang masakit. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman ni Justice Secretary Minardo Guevara nga posible pasakaan sang kaso kriminal ang mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 o kon person under investigation nga magpamalibad nga ma-admit sa hospital o kon magpaidalom sa quarantine. Sunod kay Guevara, ang among nga persona ang posible mga tubang sang multiple violations depende sa facts of the case kangay sang wala pagsunod sa layi angot sa mandatory reporting sang notifiable diseases kag ang quarantine law o kon ang wala pagsunod sa otoridad. Ang mga nagalapas sa layi ang magabayad sang 20,000 tubtob 50,000 pesos o kon pagkapriso sang isa tubtob 8 o kon 6 ka bulan o kon mapriso kag magbayad sang penalidad base man sa layi. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:32. Dugang ang mga balita pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Sa balita, una sa aksyon. Sa detalye na sa Balita International, ginpahayag sang South Korea nga plano nila nga masistriktohon ang border checks sa tanan nga mga arrivals gikan sa overseas sagud malikawan nga madugangan pa ang bag-o nga kaso sa coronavirus sa ilang nga pungsod, ilabi na nga sa karon nagahagan-hagan ang domestically transmitted infection sa ilang nga lugar. Naibaloan ang istrikto nga pag-check sa tanan nga arrivals mag-aumpisa sa Huwebes. Sunog kay Vice Health Minister Kim Gam-lip, ila na-assess ang kinahanglanon sang Universal Special Entry Procedures para sa tanan nga nagaabot para hindi madasig kag madugangan ng pagdamo sang among nga kaso. Sa karon may 84 ka panibag-o nga kaso sang COVID-19 sa South Korea, kag base man sa report sang Korea Centers for Disease Control and Prevention. Sa karon naglambot na sa masobra 8,000 ang COVID-19 case sa among nga pungsod, kag may 81 na ka napatay. Kag sa aton balita sports, hindi makabiyahe si Heidelin Diaz padulong sa pungsod Colombia para sa Olympic qualifier bangod sa ginpatuman nga mga lockdown sa madamo nga pungsod bangod sa COVID-19. Ang 2016 na Rio Olympic silver medalist na natalana kung tani nga mag-compete sa Ibero-America Open Championship 2020 apang hindi siya makabiyahe sa Latin America bangod sa travel ban nga ginpatuman sang Colombian government.
Sa detalye na sa Balita Entertainment, wala nakapugong ang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine para ma-engage si sports broadcaster Kiko Ramos kag si Bea Fabregas. Ginanunsyo sang duha sa ilang Instagram ang manaming nga balita paagi sa pag-upload sa ilang mga happy videos kag pictures. Sa post ni Ramos, iya ginpahayag agin pamangkot niya si Fabregas kung interesado bala ini nga mangin iya asawa kag nagpahanugot man ang iya sini nga nobya. Sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Just in a report mga ka-aksyon, Presidente Rodrigo Duterte gindeklarar nga state of calamity ang kabugusan nga Pilipinas tungod man sa COVID-19. Dugang sinakaron nga detalye, bantayan sa pilaman ka mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Kaginyo ginpamatihan ang kabugusan nga detalye sa ngaton na mga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Marso 17, tuig 2020. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagli naman sa Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.